dira sa Nilaw MPS. Siyempre sa pagpangguna sang ila dira nga OIC si Police Lieutenant Jersey Besas. And of course, dira sa aton nga San Enrique Municipal Police Station, congratulations gid sa kay Police Major Gilbert Valdevarona, kag of course ang bilog nga San Enrique PNP team sa inyo pagkadakop sa sining wanted person nga si Aven Alaro, 50 anyos, kag kasado ini siya nga residente sa sitio Ekdok, Barangay Madarag, San Enrique, Iloilo. Ini siya nga persona wanted sa kaso nga pagbayolar sa Presidential Decree 1602 o kon ang illegal gambling, no. 15,000 pesos ang piyansa nga gina-suggest or gina-recommenda sa korte para sa temporaryong kaluwayan ni Aven Alaro. Again, congratulations again sa San Enrique Municipal Police Station. Yes. In relation sina, isa man ka joint operation, kung sa diin nadakpan man ng isa ka persona joint operation ini, sang akton 2nd IPMFC, kag syempre sa gingambalan ni Sir Kaina, ang San Enrique sa pagpanguna dira ni Gilbert, ni Sir Police Major Gilbert Valdevarona. Nakadakop ini sang isa ka wanted person sa salaman nga pagbayular sang PD 1602 ini si Celso Bamo i Mayoho, 72 anyos ang edad, nga taga Barangay Sitio kay Kabasan, San Rafael, Iloilo. May-ari man din siya nga 15,000 nga temporary bail para sa iya. Once again, congratulations sa aton 2nd IPMFC. Siyempre sa pagpangunan ni Police Major Elmer Magbanwa kag Police Major Valdevarona. Congratulations. Congratulations. Sa liwat ang San Miguel Municipal Police Station, may kadua sila nga nadakpan kahapon sang hapon. Ang kagahon na nadakpan ang una isa naman kapag bayolar sa Provincial Ordinance 2017-145 or ining illegal quarry naman pag-transport tungod nga wala sa delivery receipt ining quarry materials nga ginakarga o na-deliver ni PD Salvador, 50 anyos, kasado kag residente sa San Miguel, Ordan, Guimaras, no? Isa ni ka-reminder, no, wala kami kakulang sa inyo sa pag-remind nga ang pag-transport sa mga quarry dapat supported sa delivery receipt nga may properly filled up na siya, date, time, basado, tarang nga mga permit tarang nga content sa delivery receipt dapat properly filled up, hindi siya tampered para hindi marimalaso kamo sa mga checkpoint naton. Hindi siya open dated. As said earlier, masako man nato mga kapulisan sa pagkandak sa random checkpoint, especially nga wala kita sa nga patigayon nga mga border control checkpoint sa pagpatuman naton sa mga health protocols batok COVID-19. Okay. Sa bahay naman sa Kabatuan MPS, isa man ang nadakpan sa pagbayular sining PD 1602. Nagampang naman ini sila sang tong-its. Nadakpan si Jimel Hostiniane I. Andrada, 54 ang edad, nga taga Barangay Airport, Mandurriao City, Iloilo City. So once again, congratulations dira sa Kabatuan EPS, syempre sa pagpanguna sang ila dira nga OIC Chief of Police, si Police Captain Miles Geron. Sir, congratulations po. Yes, kag saludo man sa kay Police Lieutenant Johnny Arnel dira sa Saraga sa pagkadakop ninyo sa isa ka wanted person kahapon nga pangatubang sa kaso nga murder, no? Ining si Jose Codores, no? Kaya residente niya sa Barangay Halawod, Saraga, Iloilo. Again, Sir Arnald, congratulations kag sa bilog nga PNP team dira sa Banwasang Saraga. Ang oras alas 9:24 na. Happy morning and happy watching dira kay Ma'am Catherine Latuab. O syempre ang aton inikautanan si Ma'am Christine Joy Branya Kundag. Thank you so much, bro. Please don't forget to share our live. Sa aton pagpadayon, ang Barotac Viejo MPS may ara naman nga nag-turnover nga isa ka barangay official sang ilang nga loose firearm. Isa ka unit nga homemade serviceable 9mm Black Widow kag 5 ka live ammunition. Ini si Barangay Captain Ricky Balayo at taga Barangay San Francisco, Barotac Viejo. Once again, congratulations dira sa personnel kag sa ila dira nga Chief of Police, si Police Major Ken Lipsha, sir, congratulations. Ato paday lang sa Barotac Nuevo Municipal Police Station. Congratulations man kay Police Major Rowena Hovero, kay inyo naman na encourage na isa natong kapumuluyo nga mag-surrender sang iya nga isa ka homemade shotgun, no?
12 gauge shotgun. Again, congratulations kay Ma'am Rowena sa mapaskog na kampanya sa pag-implementar naton sa aton nga oplantikal o kantukhang kontra armas total. Okay. Sa bahay naman sa Mayagaw MPS, congratulations kay nakadakop inisang top 4 na Wow. most wanted person sa municipal level ina siya. Nadakpan ini kahapon sa alas 2 dito sa Villa Lucasan Subdivision, Barangay Mandalagan, Bacolod City. Busilungon ng aton nga personnel nag-coordinate pa dito sa Bacolod para madakpan ining persona nga si Limones E. Potahero, 44 an edad, nga single pa ni siya nga taga Barangay Villa Lucasan Subdivision, Mandalagan, Bacolod City. Sa sala ni siya nga frustrated murder kag miari ini siya nga 200,000 nga bail recommended. Once again, congratulations dira sa aton nga OIC na si Police Captain Marvin Benavista. Siyempre, joint operation ini isang PS3 sa pagpanguna PS3 BCPO sa pagpanguna ni Police Major Richard Pajarito. Sir, congratulations. Wow, congratulations gid kag 2 claps para sa Barotac Nuevo APS kay Police Major Rowena Jovero kay kahapon sa hapon kahapon sang aga kagawon alas 8:30 sang aga kahapon sa Barangay Tabok Suba Barangay Barotac Nuevo Iloilo. Nakadakop nila nadakpan day Ma'am Rowena Jovero ang isa ka wanted person nga si Melory Gibaga, 38 anyos kag babae ni siya. Presidente sa Barangay Bongka, Barotac Nuevo, kagini siya ang may warrant of arrest sa pagbayar sa kaso nga grave slander, no? Grave slander, laban-laban sini pamuyayaw ni, no? So gina 18,000 pesos ang piyansa nga ginrekomenda sang korte para sa kailuwayan, temporaryong kailuwayan ni Melory Gibaga nga nadakpan kahapon dira. So, once again, congratulations po. Yes. Sa bahay naman sa Santa Barbara, Iloilo, nakadakupan, mention mo kagina sir, tungod sining ginapatigayo naton nga random checkpoint, ang atong Santa Barbara, Iloilo, 3 gid actually, isa-isa hunta lang ini, ang nadakpan sa pagbayular sining aton nga provincial ordinance. 2017, 2007, yes. Nadakpan ining isa ka Isuzu dump truck. Naging ang driver sini amo si Omar Bailon I Mingolian, 27 anyos ang edad, nga taga Barangay Santa Fe, Pilar, Capiz. Kay ini siya open dated ang iya nga delivery receipt kag no hauling contract. So congratulations dira sa aton Santa Barbara. Ay kahapon ini siya nadakpan alas 2 pa mainit pa ang chimpo naga-checkpoint ang aton dira kakapulisan. So Sir Siloso, Police Major Raymond Siloso, congratulations sa inyo. Syempre kahapon pagid alas 3:57 nadakpan man ining isa ka Mitsubishi dump truck pagid ging maneho ni Brian Prologo Ipahera, 32 anyos, nga taga Barangay Kabuluwa Norte, Uton, Iloilo naman saya sa pagbayular liwat sa Provincial Ordinance 2017-145 ay violation open dated ang delivery receipt. Once again, congratulations kaupod sini ninyo ang Provincial Task Force Overloading sa pagpanguna dira ni Sir Marjo Ray Aragon. Congratulations sa aton Santa Barbara MPS. Siyempre, isa pagid. Nadakpan man kahapon, amo man alas 3:15, isa man ka driver nga si sinong driver naton sini? Congratulations no kay isa man no sa pagpanguna misdeclared kasi sini ang ila violation. Once again, congratulations sila sa Santa Barbara MPS sa 3 gid nadakpan niya illegal quarry sa pagbayular sa Provincial Ordinance 175 2017-145. Sir Major De Celoso, congratulations po. Very good, no? Kahapon lang galing kang aga, no? Kahapon sang hapon, no? 5:50 PM kahapon sa Barangay Palagia, Pututan, Iloilo, ginakasubo naton ini another vehicular accident. Nagsubungguan ay ang isa ka motorcycle kag isa ka mountain bike, no? Ini siya way panabalaan ko sila gid ang may sala sa ila pero under investigation ini siya maayo lang dire kay wala gid sang wala sang fatality, no? Fractured lang ang naangkon pero again ginakasubo naton gid ini nga balita tungod nga dapat gahalong kita sa aton mga dalanon, especially ini nga aton mga kauturan nga
nagabike bala, no? Especially kung mag-abot ng kapunanon, dapat may mga may mga signal na. Oo, mayara na silang ano pa Kung na basta Oo. basta dumay signal ka na nga mabalaan sa mga motorcycle riders nga ikaw nagabike sa igasang dalan. Kay kung isa bala kung gabi na alang-alangon gid ang isa man ka naga-drive. Reflector. Dapat kasi Reflector. ang mga naga-bike na to, Oo. may mga reflector ka mo ginagamit. Correct. Kag Oo. please lang, hindi makamu magpatunga. Pahigad-igad, di ako kisasarga pa ulit man ako gabi. Kabudlay gid to, hindi mo madiparahan, ga ulhot lang sila sa kilid. So, mailan ini kay wala sang fatality no pero madamo na kita sa mga report before nga madamo sa mga aksidente sa dala naton nga nagresulta sa kamatayon sa isa sa mga biktima or suspitsado or ano may suspitsado nga mapatay kung siya nagsala sa mga biktima guys, sa mga biktima no. So gani alikaw naton ang diskusya sa dalanon maghalong. The best thing siguro we can do is stay at home, no? Stay at home. Ang instead nga mag-bike, nga gusto mo mag-bike exercise anay, jumping rope jumping rope, jumping jack para lang sa sulod sa inyong backyard or front yard kamo makapabalhas. Weightlifting lang ka mo daan. Oo. Okay, sa bahay naman sa PASI MPS, isa man ka wanted person na nadakpan joint operation ini siya sang aton PNP Anti-Kidnapping Group Iloilo Satellite Office. Tag ini nga syempre sa pagpanguna ni Police Major Nestor Asibuche at sang aton nga PASI personnel sa pagpanguna syempre sa ilang deputy dira si Lieutenant Yvonne Panis under the supervision sa ilang nga Chief of Police Lieutenant Colonel Dennis Pamunag nadakpan ini si Mark Casuno Labrador 28 anyos ang edad isa ini siya ka driver nga taga barangay Aglalana Pasig Iloilo kay ining iya nga waran sa kaso nga rape ging dito niya na violar for sure dito sa Manila kay ang nag-issue sining waran si Honorable Worley S. Gutierrez Mendez Assisting National Judge Capital Judicial Region RTC Muntinlupa City Branch 207 dated ano pa ni siya March 27, 2019. So wala ini sang bail recommended para sa iya. Once again, sa PASI MPS kag sa aton PNP Anti-Kidnapping Group Iloilo Satellite. Congratulations po sa inyo. Good job. Good job. Kaga ginapasalamatan gid sang Iloilo Police Provincial Office ang ating Provincial Director ang support nga ginhatag sa Regional Crime Laboratory 6 sa ginpahiwat nga random drug test kahapon no. So wala pa sang result. We're hoping negative lang because nga it's not good nga ang ating mga kapulisan mag-engage sa illegal na droga no. Part sang internal cleansing program sa Philippine National Police ini paghiwat sang random drug test monthly basis. Yes. So alas 9:33 na sang aga. Happy morning. Ari na si Ma'am Rose Blaser. Good morning, good morning. Siyempre si Shi, ang aton partner ara na. Si Sir Harold Saban Mundihar. Good morning, sir. And si Ma'am Rona Domingo Ojela. Happy morning po. So sa inyo tanan-tanan dira sa ato mga OFW nga nagakalangkag gid sa pag pull diri sa Kapitag Balita. If you notice, we are trying our best nga every day we can hold the program to give you the updates regarding sa peace and security, peace and order diri sa probinsya sang Iloilo. This is the humble contribution sang inyo nga mga Ilonggo Caps agod nga mabuligan naton tibong ang kausa kag ang handom sa aton nga mga sa aton provincial director kag sa provincial governor kag sang aton nga mga opisyalis sa probinsya nga mapalinong kag mapatawhay kag mangin progresibo ang probinsya sa Iloilo. Siyempre, padayon man naman yung ginapasalamatan ang mga barangay officials naton dira, tanod, force multiplier nga tanan ang naging kaupod naton sa pagpatigayon sini para mapatawhay kag mapalinong ining probinsya sang Iloilo. And of Thank you course, so much. ang atong mga force multipliers na support group, very relevant gid ang ilang services, especially nga sa Subo may ginapatuman si Governor Arthur Defensor Jr. nga barangay a sort of enhanced nga measures sa mga barangay nga apektado sa COVID-19 no kang gina may nagpamangkot sa aton dire na kun bala may control border control ang kada barangay wala inang executive order sa aton nga pinalangga nga governor is only
intended sa mga kabarangayan or sitio nga may ara mataas nga numero sang COVID positive dira, no, to prevent ang spread among barangays within sa municipality. So may ara nga guidelines ang aton nga pinalangga nga governor. So kahapon nagpapanaog siya sang isa ka memorandum, ang title sini aton na ining Enforcement of Executive Order number 320 series of 2021 on the implementation of the zoning, ang tawag sini containment strategy, and barangay quarantine as COVID-19 surge response in the province of Iloilo. Doon na misinterpret abi sa kadamaan dire nga abi nila ya ihugton ang mga barangayan, hindi to prevent nga nga ang bilog nga banwa maga-suffer tungod sa numero sang COVID positive sa area. Ang barangay lang sa diin dito ang gravity sa virus, dito lang naton anay i-lockdown para hindi sila magpanghawa or hindi maglakda sa piyaka barangay o sa bilog nga banwa, because nakita naman naton the moment nga ang bilog nga banwa ang maapektahan sa sining COVID-19, medyo nag-suffer ang kadamuan sa atong mga pupuluyo, no. Padayon ang Iloilo Police Provincial Office sa paghiwat sa barangayanihan gani sa aton dira nga mga kauturan nga medyo may sobra dira nga medyo nakadawa-dawa despite this pandemic. Pwede ka mo ka-communicate sa aton para basi mayara ka mo ma-donate nga mga bugas dira ang nakapadalawat bala, no, or nakapag-ani kabay pa makabulig ka mo bisan na pila lang dira ka kilo nga bugas para i-share naton sa mga pumuluyo naton nga wala giya para nga tan-an sa sining chipos ang pandemya. Sa liwat, kung may gusto ka mo ipaabot sa amon, komentaryo, mag-PM lang ka mo or comment ka mo di sa aton nga live. Mas gusto namon nga ipaahayag ina sa kahanginan, hindi inyo gusto ipaabot sa aton mga pumuluyong Ilonggo. Yes. At sa to yan tong mga yan tong mga naga PM sa ato nga gusto maghatag sang sa mga kape. Pwede gid kahit tungod nga overloaded kami sa supply sang kape, pwede natin i-share sa aton nga mga pumuluyo nga kape-kape, kahit especially nga ang coffee naton diri is native. So i-share natin na pwede natin siguro mag-repack, no? I-repack naton para damo ang makaangkon sa isa ka kilo nga kape nga ginadonate sa aton diri. Madamo man sa aton mga pumuluyo ang makaangkon nga makapainit-init man lang sa surok-surok nila kada aga. So once again sa aton nga sponsor dira, sang kapi ang PIDMU diri sa IPPO sa pagpanguna ni Police Lieutenant Colonel Remy Adabaran. Sir, thank you so much sa aton PIDMU family dira. Madamo gid nga salamat sa aton sponsor sang aton nasukal dira kay May Jane Tutanes. Salamat gid. At syempre sa aton dira nga lipstick kay Ma'am Jenny Ong. Thank you so much sa kay lipstick. Ma'am Alasa sa aton nga BB cream. Thank you so much. Kay papa mo atong isa ka kape? Oo, kay sa akon nga magulang dira sa Israel nga nagatan-aw gid kag nakita niya nga naga-enjoy kita sa kape nato. Gid padalaan nila kita sa imported nga coffee. But syempre kay Shi sa iya kang kanamit nga banana loaf. Yes, na ang aton isa da ka personnel sa Pumo family. Amazing, no? Amazing ini atong mga kaupdanan diri nga naga take time nga mag-bake, magluto sa mga kalanon. Like si Mama Ma'am Limoko. Nagaluto man sa mga pagkaon kag gina-share diri sa aton kag kita naman diri sa mga kaupdanan naton sa provincial headquarters kag even sa police station I think it's so important that we support our colleagues nga naga come up sa sinima inisyatibo, no, ining mga pagkaon kanamit kay ma-sure mo bala ang quality kag Mabalaan mo kung sino ang nag-aubra. Kay hindi siya gintipid ang ingredients, very siya ma'am, moist. Kanamit kay barato gid Kay siya. PMSG Sherry superficial. Kay Shake ko lang siya kay Keep up the good work. Keep up the good work. Gid kag ma-retail kami sa inyo. Naman gani nato ni sir no I-resell na mo sa barato lang. Kanami ang quality, may gas kanami gid. Kag para man makaangkon, no, para mabatyagan sa kag matilawan man sa ato mga tumalan-awang hilatikan nato nga namit nga banana loaf kanamit gid. Kag gina-encourage man naton at ang mga pumuluyo, especially in this time of pandemic, nga dapat siguro mangita kita sang paagi kung paano naton mapalago, no, mapadako ang jutay nga kapital nga may ara kita para makasurvive kita tanan sa pandemya nga ini Isa naton ka challenge diri palangitan damo sa mga pumuluyo naton ang
wala nakasulod sa trabaho o wala nakabalik sa trabaho tungkol sa mga retrenchment, no? Kina-cut down diya sa mga companies ang ilang mga employees. Pero again, I tell you nga ini mga nagkakatabo sa aton could lead us to more blessing and opportunities actually. Just look into yourself, kag check nimo ang passion nimo dira. Base amo na nga chimpo nga you will live, you will unleash that passion nga dugay na nagatago dira sa imong taging puso. Mangya ka lang. O base sagad-sagad ka magaluto dira sang Bisaya nga manok nga adobo. Pwede gina delivery. Kanya-kanyang talent. Ako Kuya Mambal, kaya sir, sagad-sagad ko yung tanong. Best barbecue. Sagi banana Q, no? Aray na si Vel Patriarch, Beba namin gining iyayang ubi halaya. Halaya, kagang iyang maha blanca. Ari na si Joseph Rangel Quirante PSMS, Joseph Quirante sang ICPS 3. Good morning gida sa inyo tanan. Stay safe everyone. Grabe no, dira sa Iloilo City Police Office Subong. You're busy because nga medyo dako na ang volume malamang sa traffic because of this pag-relax na nag-MCQ na. Pero again, keep up the good work and stay motivated. Sigurado ko happy ang tanang mga kapulisan because nag-release ang PSMBFI, ang Public Safety Mutual Benefit Fund Incorporated sa mga shares ang aton nga shares aton investment. Diba? Congratulations sa tanan sa inyo. Hambali PSMS Joseph Reniel Quirante, busy kita since last week. Yes, tama. Sa aton vaccination sites diri sa city ag sa aton nga mga everyday tasking. Let's follow sa gihapon ang aton minimum health protocols, wear your face mask and face shield every time we go out. God bless everyone. Yes, amo nang gusto namon bala ipaano sa inyo, explicar. Maayo gid jang ang social distancing. Kay nga kagabi, makon mo no, almost 400 ang nagpa-positive. Oo. Kahapon na. That is based sa aton nga bulletin sang iya COVID-19 sang DOH Western Visayas. Please lang biniligay kita sa magsuksok mo gani isang face mask nyo, hindi nyo pag iloy-loy di sa inyong baba, dapat cover siya. Oo, kag mag face shield. Okay, please, kag syempre i-sanitize naton. Hindi kita magpaano, makabakal ka mo sa mga inchik-inchik, butangan yung alcohol, refill nyo lang, hindi ni siya magastos. Oo, damo ni tuod. Ikabit nyo lang sa bag nyo, sa inyo diri nga uniform, or miskan din na sa pocket ninyo. Kadali lang gituod, hindi ni siya magastos kumpara sa amo ni siya galing nga bottle, kung mag-ano ka mo mas damo siya usik kumpara sa spray. O, diba? Please, mabinuligay kita. Aton manini, palanggaon naton atong kaugalingon, ang aton pamilya, ang aton mga friends, ang aton komunidad. Please lang, amo man na ang panawagan sang aton mga doktor. Yes, aside from this mga basic mga protocols, mas importante gidya, at the moment you're scheduled for vaccination, please, hindi na pagligoy-ligoy pa. Proceed sa vaccination center kung para maka-avail na kamo sa vaccine because nga, you know what? You are privileged kung ka sa listahan. Damo-damo ang gusto mapabaksin subong, hindi pa sila na schedule. So in your case, if you are scheduled to be vaccinated, then please avail of that. Kaya the moment balaan nga ang vaccines naton, nakuha sa fridge niya, no, sa iyang storage area, kag nabutang sa vaccination center, hindi na pwede nga mabalik pa, no. So usually ang nakatabot nila is may kita mga kauturan nga ginadaw na to chance passenger bala, hindi pa sila scheduled. Marami kayong iban nagatutok bala live, may mga panawagan hining aton nga Iloilo province, ang city, na may mga free nga vaccine. O nga may vaccine sila dito nga pwede ang makakadto ang walk-in. Please avail. Kaga malipayon kita because nga bilog nga Pilipinas, ang bani Chief PNP, almost 40% na sa atong mga kapulisan mapingping ang fully vaccinated, no. Kaga padayon ang vaccination rollout para sa atong mga kapulisan. Kaga isa man na naton na kinapangayo no nga suporta sa mga local government units naton kag sa atong nga DOH na kung pwede ma-include sa budget ang atong mga kapulisan, especially nga they are always at the front line sa mga implementation nato sa protocols kag iban pa naton nga mga functions nga kinahanglan niya dapat sila protected una para hindi sila ang maging carrier sang COVID-19 nga ini, no. Madamo sa aton mga kapulisan diri sa probinsya sa Iloilo ang recently na contaminate sa COVID-19
Ganit just imagine, dako ka huol na sa isa ka police station nga may mga pila ka membro nga ma-contaminate sa COVID-19 because it would mean nga ma-affected man ang ilang operation. Pero however, madamo kita sang augmentation personnel nga ginapadala agod nga mag-ensure nga mga basic services sa mga police station ma-provide, even in pag-provide sa mga clearances, in mga basic nga mga crime prevention na initiatives nga na obra sa police stations matuman naton. Kaga atong tanan nga police station, kung makita nyo man kung magkadto ka mo daw may mga washing area naman inada, may ara naman na sila da nga inang gina-check inyo nga body temperature, please ka muna lang gid ang ginaulat to follow sini mga safety protocols naton. Please lang, balaan namon paulit-ulit na namon nga gina-remind sa inyo, pero hindi kami makapoy man sa pag-remind sa inyo kay para gid ini sa aton tanan. Yes, sa aton mga advisories, ang Napolcom wala pa gihapon sa nga schedule for the entrance and promotional examinations. Pero again, opportunity nyo na nga mag-prepare pa for that particular exams para wala na problema. No? Dako ka tsansa sa yung professionals naton ang makasulod ka mo sa kapulisan once you have the Napolcom eligibility. Kag sa aton nga babae bangong project padayon ang pagtinguha sa aton nga Women and Children Protection Desk down to the station level, agod nga maka-coordinate sa mga babae nga naabuso ang ilang kinamatarong, kag willing nga mag-engage sa mga businesses because ang aton nga babae bangon project Mga livelihood may project. ara nga mga livelihood projects in partnership with local government units kag sa ibang mga stakeholders naton. Kag sa aton mga kabataan naman nga sa subong pandemya, especially sa mga members sa mga gangs, no? Again, wala ginakondinar sa nga atong kapulisan ang gangs. We rather encourage you na mag-engage kita because we have the Batang Pandilya Project na kung sa din ini siya gindihon agod nga ma-engage ang kapulisan naton ang mga members ng gang for a more meaningful and more productive nga mga activities. Pag may ara kita nga mga grupo subong sining kikida. Yes. Kag of course sa aton nga pag-ulikides padayon ang trabaho sa aton nga WCPD, sa aton mga focal persons dira, sa aton nga technical working group with the task force pag-asa sa provincial government agud nga mabuligan naton palapnag ang mga mensahe nga makabulig realize, no, or makabulig pukaw sa mga masubo nga mga balatsyagon kag una sa aton mga pumuluyo nga usually amo ni siya ang ginatunaan sa ginatawag nga pag-suicide, no? Saka ang numero sang suicide naton diri sa probinsya, so let us help one another. Dugangan pa ining mga kabudlayan sa aton nga pangabuhi subong that may triggers nga tawag nga depression, gani tagsa-tagsa taton dapat magiging sensitive, magiging keen sa pag-observe sa mga sudden change of behavior sa aton mga kapamilya, sa aton mga abyan, sa aton mga colleagues, no? Kay part ini siya sang psychosocial support sang aton nga Iloilo province. Kag syempre sa liwat, hindi ka mo magkahuya nga pag direct message sa amon, i-PM nyo kami. Pag pwede nyo gid kami tawagan anytime sa amon hotline or i-text nyo kami. Hindi ka mo magkahuya kasi hindi tanan nga gina-check sang aton nga mga psychiatrist, psychologist may diferensya sa utok, hindi gid. Pag sa mga na positive dira kasi may mga rasones sir, no, nga ang iba nagkumita na suicide, hinadlukan sila na COVID sila nag-suicide, ang iba no. Damo na subong bulong kung kita nagbasakit sang COVID, damo na gani mga organic na kita mismo ara sa sulod sa panimalay naton makita naton pero sining luy asin magtuob lang kita dako na gid nga bulig ina. Please lang magbinulugay kita. Kaya sa aton mga OFW, we know nga you're homesick, mando sa ating provincial director nga makipag-angot sa inyo, no, willing ang 43 ka mga police stations kag duha ka mobile forces naton agad nga magdala sa inyong mensahe sa inyong mga kapamilya diri in case nga mabuday kamo sa pag-connect sa ila, ha. So OFW helpline, online helpline is open for all of you nga ara sa guwa sang pungsod kag gusto makipag-connect sa inyong pamilya diri, especially kung nag-worry bala kamo kay do pila naka-adlaw naga-chat kamo, naga-call kamo wala sa may nagasabat. Please tell us, send your message sa amon nga inbox, sa amon nga messenger, and we will coordinate with our respective police station to check on your families para ma-update namon kamo, para hindi na kamo mag-worry, ha. Especially nga kadamo sa ato mga OFW mapingping ang hindi kapuli as of the moment because ini sa mga restriction man sa travel. Kag of course aton dira nga mga kauturang Ilonggo sa Afghanistan. Yes, Afghanistan. We are praying for your safety.
relax lang kag coordinate kamo sa aton nga embassy dira kag sa iban pang authorities sa OWA para ma-facilitate ang inyong repatriation nga inyong kini-request to keep you safe from the ongoing strife dira sa sa pungsod sa Afghanistan. Kag of course sa aton mga Ilonggos, let's join ang mga Afghanistan nga ini sa pagpangamuyo man nga malapawasan nila nga nga challenge sa ilang nga nationhood kag kabay pa nga ma-resolve na ining conflict between the Taliban and the Afghan armies. Yes. So mo to mga information kag mga balita nga mo natipon para sa subong nga aga. Nalipay kami sa inyo padayon nga suporta para mapabatian ang mga programa kag accomplishments ng inyo mga Ilonggo Cabs. Padayon na lang ang pagsakdag sa new big hit sang Police Regional Office 6 ang hatduo sang IPPO, ang Kape kag Balita. Sa liwat sa ngalan sa among Provincial Director, Police Colonel Gilbert Guerrero, kami ang inyo mga Ilonggo Cabs. Police Senior Master Sergeant Francisco Lindor Jr. Kag ako naman si Police Lieutenant Maria Fe Omiten. Inyo, mas saligan.